Ang balaan nga pulong sang aton Dios nagpahayag sa aton sang nagkakasari-sari nga pangalan sang aton Ginoong Jesu-Kristo. Ang tinutuyo sini amo nga aton mahibaluan kung sin-o kag ano siya sa aton mga kabuhi. Kag subong man nga magtubo ang aton ipagtuo kag pagigugma sa pag-alagad sa iya bilang aton Ginoo kag manluluwas. Gani pakig-upod kamo sa akon kaysa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamalandungan ang ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan, ang ngalan sang aton Ginoong Jesu-Kristo. Diri sa aton palatuntunan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sining adlaw makita sa Lucas kapitulo 2 kag akon pagabasa ng bersikulo 10 kag 11. Ang pulong sa Ginoo nagpahayag sa aton, dili kamo mahadlok, kayari karon ginatunda ko sa inyo ang maing balita sa dakong kalipay nga mangin sa bug-os nga katawhan. Kay natawo sa inyo karon nga adlaw sa banwa ni David ang manluluwas nga si Kristo nga Ginoo. Salamat kita sa aton ni Ginoo nga makapadayon kita sa aton matag adlaw nga pagtuon sa iyablan niya pulong kag ining aton subong broadcast ika-3 na ini nga bahin sang aton nga pagtuon sang aton nga series nga ginatawag naton diri Name Above Every Name. Kag aton nga ginasaysay sa aton diri nga pagtuon sa pulong sa Ginoo ang nagkakasari-sari nga pangalan sang aton Ginoong Jesu-Kristo. Ang tinutuyo sini agod nga paagi sa ginpahayag sang aton nga Dios sang iya nga mga nagkalinain nga mga pangalan. Makita naton kung sin-o kag ano siya sa aton kabuhi. Kag subong man niya paagi sini aton nga maalagad siya suno sa iyaman nga ginsaysay kag subong man gintudlo sa aton. So amo ini nga kinahanglanon ginaton nga may baluan ang pangalan sang aton nga Ginoo. Kag sang ligad nga broadcast naton aton ni ginsaysay nga ang aton nga Ginoo masami ginatawag ini siya Lord Jesus Christ. Kay amo ini ang ginakabig naton nga Pauline formula nga gingamit ni Pablo sa bag-o nga katipan sa iya nga pagpangalan sa aton diri nga Ginoong Jesu-Kristo, Lord Jesus Christ. Kag ambot silingon sini, Lord, it refers to his title. Amo ini ang titulo sang aton nga Ginoo. Jesus, that is his earthly name. Ang iyan nga tawhanon, dutanon nga pangalan. Kati aton nang natun-an sang naligad nga ang manugtunda ang nagasaysay sa kay Jose nga amo ini ang ipangalan sa aton nga Ginoo. Kag ang ikatatlo dra, Christ, it refers to his office, ang iya opisina, ang iya nga buluhaton. Kag naibaluan naton ni ining pulong nga Christ, Messiah, no? The anointed one, amo na ang butsilingon sina. So natanaw na naton ang iya nga tawhanon o kundutanon niya nga ngalan, Jesus, Joshua. Karon sa pagtuon naton niya sa pulong sa Ginoo, ato naman pagatalakayon ang iya nga titulo, Ginoo, Lord. No ining pulong bala nga Lord, masami ginasambit naton ini. Kag may mga tinion gali kon kay isang ginasambit ini sang iban nga sa wala man gid sing kapuslanan, no? Magabot ang tion nga makibot sila, ginasambit nila ang pangalan sa aton Ginoo. Magabot ang tion nga mabudayan sila sa ilang pagpanghayhay, masambit nila ang ngalan sa Ginoo. Kung nasuban sila, amuman. Kung nalipay sila, amuman. Kag kung dismayado sila, masami ginasambit manila ang ngalan sa aton nga Ginoo. Pero sa pagkamatuod, ang pamangkot na ibaluan gid bala naton ang kahulugan kag ang kabilyanan sang pangalan o kung titulo sang aton Ginoong Jesu-Kristo bilang Ginoo naton. Importante ini
Kay kung lang taon nato niya sa bala niya pulong masapuan naton gali nga ining titulo sang aton Ginoong Jesucristo bilang aton nga Ginoo nagapahayag ini sang aton gali nga relasyon sa iya. Naibaluan naton nga sa pulong sang Dios importante gid ang ginatawag naton relasyon. Kay ang relasyon naton sa Ginoo amo ini ang naghatag sang dako nga kinatuhay. Kung lantaw naton sa pulong sang Dios diri sa Mateo kapitulo 7, isa ka butang diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo amo nga gintapos diri sang aton nga Ginoo ang wali niya sa bukid, no? Sermon on the Mount. Kang isa ka butang diri nga ginhatag niya sa aton amo nga naghatag diri siya sing dako nga paandam. Kag amo ining ginambal niya diri. Mateo kapitulo 7 versikulo 21, tubtob ini sa versikulo 23, hindi ang tagsa nga nagasiling sa akon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginrian sang langit, kundi ang nagahimo sang kabuton sang akon amay, nga yara sa langit. Madamo ang magasiling sa akon sadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala bala kami magpanagna sa imong ngalan? Kag sa imong ngalan nagsubol sang mga yawa? Kag sa imong ngalan naghimo sing madamo nga mga buhat nga gamhanan? Kag niyan pahayagan ko sila, wala gid ako makakilala sa inyo. Palayo sa akon kamo nga manugbuhat sang kalautan. Now kung lang taon nato ng ini nga dinalan sa kasulatan, tam-an gid diri ka klaro nga hindi tanan-tanan nga nagatawag sa aton Ginoong Jesucristo Ginoo, Ginoo iya. May posibilidad gali nga ining term nga gamiton naton bala, gina-hijack lang nila ang ngalan nga Ginoo. Apang wala gid nila may baluan kung ano ang kahulugan sang Ginoo. Ang ila ba nagahambal sang ginatawag naton pagkaginoo ni Kristo Jesus, pero ang ila nga tagipusoon wala yan nagapayag sa pagkaginoo ni Kristo Jesus. Kay nga man kung lang taon naton ang dako diri nga kinatuhay amo ang relasyon. Ini nga makatawhan kung sa aton niya tawhanon nga pag-evaluate sang ila diri nga ginapanghimo, tam-an gid kareliyoso, tam-an gid ka Diyos nun. Kag para sa aton makatilingala nga mabuta ang ginahimo nila. Nga man nagapanagna sila, nagawali sila sa ngalan mismo sa aton ni Jesucristo. Ano pagid? Nagapangsubol sila sang yawa. Gakast out sila sa ngalan man ni Kristo Jesus. Kagsubong man nagagamit sila sa paghimo sa mga makatilingala nga mga butang, gamhanan nga mga butang. Ini ginahimo nila sa ngalan ni Kristo Jesus. Pero masubo diri kay ining mga matawag naton niya sa aton tawhanon ni paglantaw, dalagko makatilingala Dios nun nga mga butang. Sa tubangan sa aton Ginoo, ano ini nga mga butang? Mga malauton ini nga mga butang. Ginabala diri, palayo sa akon kamo nga manugbuhat sang kalautan. Ti tamaan ka reliyoso, tamaan ka maayo ang ila ginahimo. Gawali, gapanghatag mga balasahon, nagabulig sa isig kapariyo. Kung sinotro ang may mga problema, ayan, ginalaygayan Manila. Apang ang masubo diri kay sa pag-abot sa sina nga tion. Ang paghukom sa Ginoo mag-aabot. Kag hindi sila iya gali ni Kristo Jesus. Kay ginhijack lang nila ang ngalan niya ni Kristo Jesus. Wala sila gali sing relasyon sa aton nga Ginoo. Kag amo ini nga wala makakilala ang Ginoo sa ila. Amo na ko naton nilang taon sa pulo sa Ginoo, importante gid ang kaluwasan. Kay ang kaluwasan amo ina ang nagpasag-uli sang aton nga relasyon sa aton nga Dios. Amo ina ang hatag sang kinamatarong sa imo kag sa akon nga nagtuo kay Kristo bilang aton nga manuluwas nga mangin anak kita sang Dios.
Mangin katapo kita sang iya panimalay, mangin bahin kita sang iya nga ginarian, kag subong man mangin miembro kita sang iya nga panong. Kag tungod sini bilang iya nga mga karniro sa iya panong, kilala niya ikaw kag kilala niya ako, kay nga aman nagbaton kita kay Kristo bilang aton nga manluluwas. Isa kita sa mga nakaangkon sang kaluwasan, kag tungod sina may ara kita nga relasyon sa aton nga Ginoo. Kag tungod sini kun lantaw naton amo ini nga relasyon, amo ini ang kaluwasan nga naghatag sa imo kag sa akon sang dako nga pangunauna nga si Kristo hindi lamang aton gali nga manluwas, kundi Ginoo gid siya sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Now kung lang taon naton subong ang kalibutan madamo sa mga katawan subong nga para sa ila ang ilay Ginoo ang ila ko galingon. Kag masubo pagid may madamo man nga mga katawan nga ginakabig nila si Kristo Jesus nga ila nga Ginoo, pero hasta lang sa ila nga mga pulong, wala naglabot sa ila nga mga binuhatan. Apang magaabot ang tion nga ang tagsatagsa katuhod magapilo, ang tagsatagsa ka mga dila magatuad nga si Kristo Jesus Ginoo sang tanan-tanan. Amo na ginambal sa Biblia sa aton diri sa Filipos kapitulo 2 kag diri sa bersikulo 8 nagambal di sa aton, kag sang nakita sa bayon sang tawo nagpaubos siya sang iya kagalingon kag nanginmas sinulundon tub-tub sa kamatayon, bisan kamatayon sa cross. Ano ba silingon sini? Gintubos niya ang tawo gikan sa iyang makasalanan, ginahalad niyang iya kabuhi sa talos sang sala sang tawo. Kag tungod sini, tungod na himpit ni Kristo Jesus ang ini nga bulato ni gitugyan sa amay sa iya. Anong ginabay sa pulong sa Ginoo sa aton versikulo 9? Busa ginbayaw siya sang Dios sing mataas gid, kag ginatagan siya sing ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Agod nga sa ngalan ni Jesus ang tag sa katuod magpilo sa langit kag sa duta kag sa idalom sa duta, kag ang tag sa kadila magtuad nga si Jesucristo Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay. So, kung aton gali nga lang taon sa pulong sa Ginoo, amo ini. Kung matutuod ikaw nga tumuluo, kung matutuod nga nagtuo kay Kristo bilang imo nga manluluwas, kung matutuod nga tinubos ka sang Dios, imo gali ginakilala nga si Kristo Jesus hindi lamang imo manluluwas kundi Ginoo mo man sang imo nga kabuhi. Now we may choose to recognize Jesus as our Lord today, or you will be forced into acknowledging our Lord as Lord during His second coming. Kag sa ginambal naton, kung matudod ikaw yung nga tumuluo, ginakilala mo siya nga imo nga Ginoo gid. So ano bot silingon sang ginatawag naton Lord Ginoo? Aton makita nga hindi gali una nga nagagamit sang pulo nga Lord o kon Ginoo ang mga tumuluo. Sa ila mismo nga panahon, tama nagli ka common ang ina nga title. Ang ina nga title ginagamit sa mga amo o kon agalon. Ginagamit ina sa pagtawag sang mga ulipon, mga sulugoon sa ila nga amo kag sa ila nga mga agalon. Lord, ang isaihan katawo nagaobra siya sa duta nga ginaparigihan sang isa ka manggaranon nga tawo. Ang ini nga nagaobra sa sina nga duta ginatawag niya Lord, ang ina nga tagiiya sang duta. Ti amo man ina sa mga ginatawag naton pumuluyo, ginatawag nila Lord ang ila nga hari. Kag inigali nga
title, this is a title of respect. Amo na nga sa mga kabataan sa una nga panahon, ginatawag nila Lord ang ila nga amay. Ang mga asawa, ginatawag nila Lord ang ila nga bana. Kagbisan pagani, no? May mga tinion nga ang mga Diyos-Diyos, ginatawag ina sila nga Lord sang manugsimba nila. Ti naibaluan man naton nya bisan pagani ang aton nya Dios sa danya katipan, ginatuwag man siya nga Lord, no? So inigali nga title tam-an na ini ka common. Kag ini kun lang taon naton sa pulong sa Ginoo, masapwan naton nga parehas lang ang pangalan nga gingamit sang mga tumuluo, pero ginatagan pagid sang tumuluo sang lain pagid nga kaulugan nga mas bilidhon pagid kag mas importante kag mas malahalon pagid sa ila. Nga kulang taon naton sa pulong sa Ginoo, wala na sila sing iban pa nga ginatawag nga Lord, Ginoo, kundi si Kristo Isus gid lang. Wala na sa iban. Amo na makita naton, no? Kag kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, masapuan naton gali nga ining title nga makita naton, Lord, nagapakita inaagali sang kinamatarong sang aton Ginoong Jesucristo sa kabuhi sa mga tumuluo. Kag amo ini ang masapuan naton diri. Anong kinamatarong ni Kristo Isus sa aton kabuhi bilang siya amo ang Ginoo naton? Tungod Ginoo naton si Kristo Isus, ano ang iya kinamatarong sa aton niya nga kabuhi? Una diri nga makita naton, He has the right to be respected. Ang pulong gali nga Lord, o kung ang title nga Lord, it is a title of respect, pagtahod. Kag kung magtawag kita sa aton gali nga Ginoong Jesucristo, Lord, it is actually a title of respect. Ang pagtahod, amo na nga wala naton ginagamit ang ngalan sang aton nga Ginoo nga pasapayan lang. Ginataga naton inibili, kay nga aman bilang Ginoo naton siya, ginatahod naton siya. Ang aton nga presidente, ang aton nga ginikanan, ang aton nga opisyalis dira, ginatahod naton ina sila. Kay nga aman sila among mga otoridad nga yara sa ibabaw naton. Ti kung ginatahod naton ang tawahanon ni otoridad, ano pagidayan ang Diyos nun nga otoridad? Amo niya kung aton gili nga lang taon sa pulong sa Ginoo, hatagan naton bili kag pagtahod ang ngalan sang aton nga Ginoo. Hindi kita magkopya sa iban nga kung ginahimo nila ini linangas o kung ginagamit nila ini sa walay kapuslanan. Bilang isa ka tumuluo, kung matudtuod gid nga ginakilala nimo nga si Kristo Isus Ginoo sa imo kabuhi, likawan naton ang inagali nga mga hindi maayo nga kinaugali. Now, ikaduha diri, because Jesus is our Lord, He has the right to be served. May kinamatarong ang aton Diyos nga alagaro naton siya. Subong sa isa ka ulipon nga dapat mag-alagad siya sa iya nga agalon, ikaw kag ako bilang mga tumuluo dapat mag-alagad kita sa iya. Sa pagbugtaw naton sa kaagahon, ano ang una nga butang nga nagaabot sa aton pangunahuna? Kung magtakop ang adlaw kag magtulog kita, ano ang ulihi nga mabutang nga nagaabot sa aton pangunahuna? Kung makabaton ikaw sa mga pagpakamayo, ano ang nagaabot sa imo pangunahuna? Kung may mga kabudlayan ka nga ginatubang sa imo nga pagpangabuhi, ano ang nagaabot nga una nga butang sa imo pangunahuna? Kung ano ang mga butang nga nagaabot sa imo pangunahuna, nga una, amo ina ang ginapakamahal kag ginahatagan mo sing bili. Kabay pa nga ang ara sa aton pangunahuna pirmi ang aton ni Ginoo. Kay nga man sa ano nga kaimtangan kita
sa ano nga tinion nga yara kita, ang hambal sa ginudra sa aton, kung nagainom ka, kung nagakaon ka, kung anuman ang butang ginahimo nimo, himuon mo ina sa kaymayaan sang Ginoo. Kaya nga man, that is service. Kung kaisabi naton, gaalagad kita sa Diyos kung ara lang kita sa sulod sa simbahan ta. Pero kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, bisa lang aton niya pangabuyan pagpangalagad na sa Diyos. Kaya ang Diyos nagatanaw sina. Ang aton mga kalingawan, pag-alagad man na sa Diyos, kaya ang Diyos nagatanaw sina. So anuman ang kaimtangan naton, diin man kita, sa anuman kita nga tion, dapat gali nga ang aton pangunahuna, yara kita sa presensya sa Diyos. Kag tungod sini, butang ini nga pagpangalagad, kay siya amo ang Ginoo sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Ikatatlo diri, since Jesus is our Lord, He has the right of disposal. Ano ba sila yung sina? Ang pulong nga disposal da medyo ka-negative sang aton niya pagtanaw sino, no? Pero magambal kita disposal. Ang ideya gali diri nga siya gali ang may kinamatarong sa pagpatikang sang aton niya kabuhi. Kag subong man siya ang may kinamatarong sa paggamit sang aton nga kabuhi. Ang paglantaw diri sang pulong sa Ginoo sa aton nga katulad sa isa ka manggaranon nga tawo nga may ara siya nga maulipon. May ara siya kinamatarong kung diin niya butang ina nga ulipon sa iya pagalagdan. Kung diin niya butang nga bahin sang iya dira nga propiedad o kung ginarian ang ina nga ulipon. Amo man ini ang paglantaw sang pulong sang Dios sa imo kag sa akon. Gani kabay pa nga bukas sa aton tigipuson kung ano man ang gusto nga itudlo kag ipaubra sang Ginoo sa imo kag sa akon. Masami kung kaisa hindi kita makaalagad sa Ginoo tungod ginakulbaan kita. Pero andaman naton kay may posibilidad nga amo ina ang gamiton sa kaaway agud hindi mangin mabinungahon ang aton nga pag-alagad kag pagpangabuhi bilang mga tumuluo. Kaya man bilang Ginoo si Kristo Jesus, may ara sa kinamatarong sa pagpatikang sang aton nga pagpangabuhi. Kaya man, kung lang taon naton sa ila mismo nga panag-on, ang isa gali ka Ginoo may ara gali nga himpit nga otoridad batok sa iya nga mga sinakpan. A Lord has an absolute and complete authority over His subjects, over His people. So amo ina paglaragway dira sang pulong sang Ginoo sa imo kag sa akon. Gani kun magtawag kita sa Ginoo nga Ginoo naton, kabay pa nga sa pagkamatuod, Ginoo naton siya. Kung mga muyo kita ka magambal kita dira, Ginoo buligi ako sa pagkamatuod, bukas ang aton tagipuson nga buligan kita sang Dios. Kay may posibilidad man nga ang aton niya nga baba nagapangaibulig, pero ang aton gili at tagipuson wala nagapangaibulig. May posibilidad nga magambal kita Ginoo, pero sa pagkamatuod ang aton binuhatan lain, ang atong pangunahuna lain, ang baba talang naghambal Ginoo. Kaya kung lang taon niya nato sa pulong sa Ginoo, magambal kita gali nga kung si Kristo amugid ang Ginoo sa aton kabuhi, nyan may ara siya kinamatarong nga dapat naton siya tahuron. May kinamatarong siya nga dapat naton alagaron. Kag may kinamatarong siya nga siya among mapatikang sang aton nga kabuhi. Kaya nga man, Jesus as our Lord has an absolute authority over us. Kakatahom diri, kaya hindi siya katulad sa mga tawhanon niya nga mga Ginoo nga nagakahimo sing sala sa pagpatikang makapang-abuso sa ila pagpatikang sang kabuhi sang ilang mga sinakpan. Ang aton nga Ginoo himpit ang iya kaalam, himpit ang iya kaayo, kag himpit ang iya nga matinutuyo para sa imo kag para sa akon. Padayon naton ang ini nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa madason naman nga broadcast naton. Inong iabyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magkapakamaayo sa inyo.